corruption, medyo subong nakaginhawa jutay. Let's have Sir Jonathan Cabrera on the line to give us the latest information regarding sining spokesperson sang Negros Power. Sir, good morning sa imo. Good morning. Yes, sir. Good morning, no? Sa aton mga tagpalamati, good morning. Salamat si Action Art, sir. Action Art, good morning. Oh. Okay, siling ko ba, si bala kung malugsakay ka na sa barko? Actually, okay man, 8:50, so may signal pa man. May signal pa man. Padayon Sir, kita. Oo. ano ang reason, Gid? Nga nag-request ka mo nga ang Sunday schedule sang power interruption ipaiway lang anay and it was also granted by NGCP, kung di ko magsala, sir. Ay, syempre, ang aton nga mga consumers nga affected sang sina nga interruption sa NGCP sa Sunday, Oo. ang mga taga-alihis nga feeders, no? Ang feeder 3 sa actually particularly ang feeder 3, pero may iban pa man nga mga feeders. Okay. But ang natamaan abis ang nagligad gidto amo ang alihis feeder 3, di ba? Do 5 days gid sila nga nadulaan kuryente. Monday lang na normalize ang ila elektrisidad. So 1 week pa lang nila nga gina-enjoy ang kuryente tapos may outage na naman, no? Although i-schedule ina siya sang NGCP, Okay. but on behalf of consumers, no, sa nga taga-alihis feeder 3, we highlighted nga kung pwede nga ipaiway anay nilang ilang himuon nga aktibidad ang relay settings, no, sa ilang linya, so ginpasugdan man nila, no? Okay. Oo, yung grant 1 day lang, hindi man masakit man lang sa consumers nga duwa gid ka magkasunod nga adlaw nga ang mga area sang Bacolod may whole day nga power interruption. Yes, So sir. maayo man kay gin-grant sang NGCP ang aton nga request on behalf sang aton nga mga consumers. So, ang rescheduled sina o rescheduling, hindi pa natin mahibaluan kay ang NGCP, most likely next week, ina siya weekend gyapon. Hindi lang ta maghambal, no, kay base ma-misinterpret na naman sang pumuluyo ta. Gani man. We will just announce, no, kung may ara na sila nga i-schedule liwat, no, para dira. Pero sir, I don't know kung may hindi yakas ni. Kaya daw subong kung ano may supposedly may scheduled man burnout sa sumag feeder 10 a.m. to 10 p.m. subong ambot may hindi yakas ni. Dali lang ha, i-check ko sa aton nga. Oo, kaya doon may advisory kung mo may ari din nagpadala mensahe nga nagapamangkot siling ko isingit tala na kay Sir Jonathan basi may ginawyatan ba sa schedule para man sa information kasi ko basi lain naman niya kausa iya. Oo, sa diin nga area. Sumag kuno sir, sumag. Para subong adlaw. Subong adlaw, may ara kita schedule why? Duway ako sang nakita nga Why? scheduled power interruption posted, no, sa page. Okay. About sa sumag. Aha. For today, no? For today. Oo. Yes, aha. Pakikuan lang kay ipamangkoton ko sa amon nga basi bag-o lang na na-post. Although wala pa man gani ang bag-ong advisory namon is pinaka-latest manual offline sa sa ati transformer repair, may repair sang isa ka transformer. Okay. Sa Barangay Villamonte niya, no? Villamonte. 1 hour man lang kay ang tawag sinit may transformer nga iayuson, no? Okay. So pero other than that ang nabalaan ko sa Sunday. Sa Sunday. Aha. Kay amo niyo although gin-cancel sang NGCP ang whole day, but sa Sunday abi Action Art, ang aton balato nga ginbuta nga bag-o nga 18 MVA nga power transformer.
Okay. Nadumduman yung nga naghambal kita nga maluwas sa 10 MVA nga mobile substation nga amo to ang nagpasiga sang nagligad nga Lunes no sa Alihis Feeder 3 and 1. May ara pagid kita nga ginbuta nga 18 MVA nga power transformer Mhm. no nga ano gid na siya hindi na siya mobile no kundi dito gid siya binutang sa plastaran man dati sang naglupok nga power transformer. Mhm. Oh, Mhm. so ini nga 10 MVA power transformer instead of the original schedule nga September 2 or 3 Mhm. daw mapatempranuhan siya nung mapaandar Mm. kag ang schedule sa aton nga engineering department sa September 1 na lang. Ni Mm. September 1 na no, hindi na siya 2. So Okay. mapatempranuhan siya one day kay gin tutukan gid sang aton nga mga engineers no nga Mhm. matapos ang pag-assemble sa iya. So sa maabot nga Domingo may ara nga apat ka oras, Mm. apat ka oras na power interruption from 4 a.m. to 8 a.m. Okay, Gin okay. timing naton nga kaagahon para damo patulog kag medyo maturutagnaw ang tiyempo no. Okay. Okay, nga kinahanglan siya nga patyon ang kuryente because nga paandaro na naton siya no. So butsilingon nga ang kuryente nga maghalin sa 69,000 volts nga transmission line Mhm. iangot na naton siya sa sining transformer um, pa i-on siya pag-on sa iya painiton anay ang transformer kay from ano na siya no from zero temperature na siya so kinahanglan niya na nga ma-reach ang tama nga temperatura bago naman naton siya ma-power up pakadto sa aton nga mga feeders no so Okay. Mhm. because of that kinahanglan ang mahaba-haba nga tiyempo in oras Mm. no Mm. para nga may stabilize ang iyang temperature kung sa tawo pa bala bagong ano siya mo bagong Bunag. opera bagong ano na bagong opera no Oh, bagong transplant. transplant hindi mo mananay pagbutang mo kakason mo dayon siya sa iyang patindugon mo dayon kag papanawon hindi man di ba Mhm. Mhm. so medyo ipa-stabilize mo anay siya nga ang mga dugo sa lawas niya magpanalaytay Mhm. Mhm. do pareho man sa salakyan ang pagpaandar mo hindi mo anay pagpadalagano no Mhm. Hit up mo anay. patiyogon pa-hit up mo anay Mhm. tama hit up i-check mo yung temperature i-check mo pa ang mga linya niya base kung may mga problema i-check ang iyang tawag sini uh, temperatura ano pa Mhm. gani o basta may mga bagay para siya ka dapat nga mag-stabilize. Yes, sir. Aha. Okay. So pag-stabilize na siya, kadungan sila magakandak sa mga switching no. Ang Mm. ang atong mga feeder nga sang alihis nga nakakonect sa iban nga feeder sa iban nga substation Mm. pang ikakason na to sila kag iangot no. Okay. Kakason kag iangot diri no sa iya nga connection points Aha. no so pag naka-plaster that's the time na nga makandak sang power up no sang sining mobile substation ano no sa 18 MVA nga power transformer then ipang switch on na ang mga sections no sang feeders Aha. para amat-amat na nga ma-deliver ang kuryente sa mga maibalik no sa mga consumers so by that time pag natapos ina ang kuryente ng mag-supply no sa mga nagkalain-lain nga feeders ang kuan na siya no ang halin na sa 18 Mhm. MVA. So Yes, sir. yon Alihis feeder 1, Alihis feeder 3, Aha. Alihis feeder 2, Alihis feeder 4, kag Okay. Alihis feeder 6.
Aha. Amo ni sila ang mga apektadong feeders. So bali Sunday na siya, although nga suspended ang scheduled power interruption, pero may local kamo nga himuon nga Yes, sir. mga brownouts. Okay. Yeah, pero hindi 12 hours, ha? Hindi 12 hours. Oo, Okay. 4 hours lang ang Alihis Feeder 1 kag Feeder 3, Okay. ang Alihis Feeder 2, 4 hours, ang Alihis Feeder 4 and 6, 2 hours. 2 hours lang sila, ya. Ano? I see. So, we hope nga maintindihan sa aton yung mga consumers nga sa sining aktibidad, kinahanglan nga i-off ang kuryente kay hindi nato na siya pwedeng tandugon ang ini nga mga kagamitan nga may supply sang kuryente, no? Aha. Standard practice ina siya, maluwas sa safety, delikado sa mga kagamitan, Aha. no? O kay 69,000 volts ang ginaistoryahan dira, i-step down mo sa 13,200 volts, no? But Okay. still it's thousands of volts, no? Oo. So tama ka taas nga voltahe kag tama ina ka delikado sa tawo kag Alas 8:24, balikanta si Sir Jonathan Cabrera. Damo sumong pagid ang nagapadala mensahe diyo. May-ari man sa area Alihis 2 feeder sila. Brown out man. Sumungaga, i-check tabi. Sir, you were saying kina? so yun, we hope nga maintindihan sa aton pumuluyo, no? Ang rason nga base mambal sila nga gin-postpone man balas ang NGCP tapos may brownout gihapon. So ginaklaro nato, no, nga yes, ang NGCP gin-postpone ang 12 ka oras. Okay. But kita may ara kita nga local, no, hindi niya NGCP aton ini Aha. nga 4 hours and 2 hours for purposes of the preparation sang line works and switching para sa energization, no, para sa pagpaandar, pagpasupply sang kuryente sang bag-o nga 18 MVA power transformer. Okay. May purpose ina, may rason kung duay na iya nga ginahungod para nga gubon ang inyo gamit or pataason ang inyo billing kay way na iya sang kamatuoran. Aha. Oo. Sir, may gin-send ko na sa imo nga amo na yung ginhambal kay ina sang nagapamangkot kung bala madayon ang today kay daw in preparation man on Sunday tani nga power interruption ara sa messenger mo. But may isa pa gidi Alihis 2 sila kuno nga feeder. Subong ya burn out sila? Okay, I will check, sir. No? Hindi ko man ma-check abi kay ginagamit ko ang phone subong. Gani. Interview ka, oo. Gani man. I will check base Aha. kung isolated lang bala sa ila. Sa ila? Oh, Base okay. may nautod lang da yang linya or may insidente, we do not know, no? Kung budlay mag-speculate. But if you can give me time later after interview, I'll check, then I'll forward it to you. Yes, sir, please. No, kay Pasim, kay nga, gaw pa mo lang sa program, tama advice ta sa ila. Kay sumungga partisipar sila via online, nagapadala sang kwan eh. Much better, I'll advise naton nga isend nila sa imo pati ang ilang Location. private lang, no? Private lang. Exact Okay. location, kag contact number. Aha. Para nga mapatawagan ko sa amon helpline, ma-assess Okay. kung ano ba lang ilang concern, no? Base bala kung is one block lang na siya, sa isa lang ka Aha. block sang subdivision, I don't know, no? Or Yes, sir. sitio, or purok, no? Oo. Anyway, tisundo na mo niya kagabantayan. Importante Yes, sir. ang mga advisory, ara man lang niya available na silinya nyo. And hopefully, kumo nga hindi na 47,000 just like santong natabo nga pagkaguba sang substation. Guro subong sir ang inyo hotline na kung tawagan niya makakaita na gid man any call nga may ara concern party sa burnout kag iban pagid nga queries nila. Okay nang aton help center na sir. Medyo nakakalusot na ang mga tawag. Okay. Hindi naman siya ganun kasako unlike last week. Mhm. Pero we advise kung naga-online man sila, they can message sa inbox, no, sang Negros Power Facebook page. Okay. Okay, ang Negros Power Facebook page may mga peke abi, no, may mga fake bala nga nag-create sa mga fake accounts, no. Aha. But yung ma-confirm yun na nga mo niya nga page nasa 40,000 ang followers. Mhm.
No, pag may ara daya nga bagong create pa lang mga fake ina sila no nga mga page or account. Oo. Gani. Anyway, Sir Jonathan, Damo malam eh. Damo malam damo. kagabilidadan. Oo. Sa mga amo na Sa- iya, damo niya kabalo. Sa halip nga magbulig na lang wala pa intindi sa tao, ginadugangan pa ang kuano, ang confusion sang pumuluyo. So Yes, sir. oo. Anyway, at Aha. least kita ya inaklaro naton ang Facebook page ng Ray Gross Power, ang 40,000 nga followers ang inyong ang inyong padalaan. Aha. Oo. So anyway, kung may ara karon makapadala sa akon, di forward ko sa imo, sir. Yes sir, so yes that, sir. Forward lang sa akon. sige. Salamat gid sa time. Thank you, Action Art. Good morning. Kag sa Good morning. palamat mayong aga. May nga. Action Hotline. Amo ng explanation, so far on Sunday, suspended ang atong advisory sang National Grid Corporation of the Philippines. O galing lang may 4 ka oras nung patigayunon ya local power interruption gyapon o scheduled power interruption gyapon para dira sa mga areas kay in preparation para sa pasulod na no sa pag-activate ng sining gin kaayo ginplastar dira sang Negros power agud sa stability pagid sang supply. Pero ti may mga concern diho, may mga ginapadala, ipa-check tani karon na para makapadangat pa ni sila dito sa talatapan sang Negros Power. Action Hotline. Sila isang kilala ko, di niya daw gawa ka lang. Duway man sa amon diya, sige gapon brownout. Ay, purti. Sige lang, sir, ikuha na nga na, preparar gulong kuya mo na. Ang importante ning malawig-lawig, magsiling ka 12 hours siya, hindi na yan joke, no? Hindi na yan kay laog-lahog nga experience siya. Kagabudlayan, sang tagsa ka pamilya nga nalakip kuntani sa sining scheduled power interruption o galing gin-postpone, but mayara gyapon sang 4 hours nga scheduled power interruption. Ayos, klaro na kay basi mambal ka mo, ay, nanuman tumahan, ginambal to nga postponed ang 12 hours, but may ara 4 ka oras gyapon sa mga na-identify nga mga areas. Okay? Klaro na. Karon na sa mga nagapamangkot pagid kag may mga problema sa ila tagsag ka mga lokal dira, palihog kung hindi gima kamo makapalabot dito direkta sa Facebook account sang Negros Power diri sa aton, pwede naman mapadala sa Messenger kay para aton ina nga mabasahan. Okay? Matagan ta reply kag ma-forward ta na dito sa mga opisyal nila para maktuhan ang inyo nga problema. Alas 8:30 na Action Radio Philippine Standard Time do puro problema ang umpisa kag pambukas ang aton pagpangalagad kay isa ka problema next week kung may kwarta kamo dira, kung may ara kamo dira sang inyo sining nga extra na ganaan, kinanglan supot-supot na kag maayo temprano pa magbatugong sang inyo sining salakyan. 2 tulog na lang, kuan na mong ay isang tulog na lang gali. No. 2 tulog na lang, tiga litib na hook sa Facebook, nagapakita na si Jose Marichan, man Setyembre na mo. Sa palabuton nga Domingo, Setyembre 1 na. Ti ina siling ni Jose Marichan, ari na ko. Around the corner para magtamyaw sa inyo sang Merry Christmas. Layo pa man gid ang December 24 and 25 pero ti amo ni siya no ang ginabantayan sang halos kalabanan diri kita nagalaom nga pagsulod sang bear month magadala sang kaayuhan. Anyway, i-check ta lang niya no ang dugang pagid nga advisory gikan sa Negros Power sa mga nagapamangkot. Ano pagid ang pila ka madalagko nga mabalita sa lokal nga istoryahan ta? Gin-pa-check naton kay Akson Alvin Graba ang Iloy or ang stepfather balan ni Pearl Joy Galvey nga manumduman niyo kundi ara siya nagpakustudida, voluntaryo siya nga nagkadto kag ang iya kaugalingon siling niya for safety purposes. Dira siya sa bahin sang CIDG, ginkantuan ni Akson Alvin, since nga ginpasumon siya sang NBI, ginpasabpina, why na da siya subong sa may area sang
CIDG bangod nga ginpa-medical ini siya antes dalon dito plano nga dalon sa NBI. Grabe kasibod man isang kaso ni Pearl Joy Galvin. No? Can you imagine bla? Ang pinaka-latest yung nga update, may ara, kundi ang iloy nga ang iloy ni Pearl Joy Galvin, ara na nagkadto sa NBI. May mga pamahog ang NBI, siling sang NBI, hindi ka magsugid sa gusto na kay ikaw di ay dalahigon ka mundi sa pagbasaka sang kaso, child abuse ang atubangon mo. May ginbulgar ang asawa, ang iloy ni Pearl Joy, nga may aragali pamahog sa kabuhi nila, even ang ilang mga miyembro ng pamilya, gawori nga ang ilang claim, nga may ara kuno sa nagabalik-balik puluyan nila da kapin pagid alas 3 ang kagahon, tinano iniman. Abi ko gani ang ang aton di nga sulbahon na lang subong kung paano ni sinong responsable sa crime na nag-commit yes kaso, sa kamatayon ni Pearl Joy Galvin, subong doon nagdalom na ginaw. Ginapanginwala Santos ang stepfather nga may involvement siya sa kaso, pero subong daw siya gidang target sa National Bureau of Investigation nga nagapanguna nga suspect sa krimen. Ginkastigo, ginkuga ang biktima, ginlampusan sa ulo. Amo na ang nagwa sa examination na ginpatigayon. Today, natala na ngayning sinasis dalon dira sa National Bureau of Investigation ti may balawan tara nano ang mangin sabat niya diri kag ang ginbuyan allegedly nga mga informasyon sang iloy ni Pearl Joy Galvin amo nang importante nga balantayan ta. Kahapon sa action report sa afternoon edition may aras ang confirmation ginpalayag diri ang tagpamuno sang NBI Bacolod. Ano pagid mga balita nga mangin kabahin diri sa lokal sa atong talakayan karon iya nga morning. Ibaluon ta man ni karon ang mga update to. Isa pagid ang regional director sang PRO6 nagbisita nato sa CPSU sa Kabankalan. Ang tuyo nga i-check dito ang lote nga igadunar para sa plano patindugan sa headquarters sa Negros Island Region, ang PNP Regional Office ng NIR. Kaya tutos Mayor Benji Miranda nga nag-attend ba ni baluon tabi ang latest sina karon, no less than the Mayor of Cabancalan City. Dito sa national mga balita mo party ni sa damo subong gapuluryakot ang balita sa national party sa drugs Hamakon mo nga kundi gina-question kalaban na nagapamangkot inano natabo. During the previous administration, grabing kampanyanay against illegal drugs. Ting nagguruwa nga balita, nga bisan amo na ito may pinatyanay na may ano na nga sistema, damo nang nagkalauntay ang buol, sige gapon ang operasyon. Sa karon nga administration, may mga nagbulgar, nagpalayag, especially Colonel Espinido, asos. Berting pagbalang-balang kag ini dako nga challenge o kung pagpanghangkat sa liderato sang otoridad, especially sa PNP din kay mukita man ginambal yan ni Colonel Espinido siling ay ang PNP nga hanay kagkapin pagid mga opisyal sa PNP among organized crime groups Pilipinas iklaino. Galaom sunoy alakapang ang mga pulis amo ni masaligan makasulbar sa krimen, yati sila galing crime organized crime group ay do hindi amo na ang claim pero kadamo sa mga police officers kakilala naton nga mga matarong ti kung kaisa kumamansahan ang ngalan mo amo na ang ginaihimplo permi sa isa kakaing nga kamatis may isa nga dunot na dalahig ginatanan pwede na dalahigon. Amo na yung mga balantayan naton nga mga update kag development mga kaaksyon dito sa national sa bahin sang nagapadayon nga investigation o kon hearing sang Quad Committee sa House of Representatives nga among nagatutok sa sining nga kaso. May mga bag-o pa nga personalidad, remember Sir Jimmy Fortaleza o ato pa to naging isa pa ka resource person.
Ang mga kaundan sini kagang dugang mga detalye. Tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.